Patterns. Kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 9 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Ari kita sa Pizza 3, Webes nga pagpangalagat Marso 3, tuwig 2022. Action Reports Afternoon Edition. Ang inyong ka-aksyon Marlon Hirbaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa balita lokal, unahon naton pabati ang good news. Ang good news, mayo nga balita kanamuon sa mga kaso sa COVID-19 sa 32 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Jotay nagid lamang. Kahapon Marso 2 ang Bacolod 195 na lamang. Ang Negros Occidental yara naman lang sa 166. Kung atong sa isahon kag pagatimbon, 361 na lang ka mga tao dari sa syudad kag probinsya ang padayon nga nagapaayo-ayo sa COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang dalagan subong sang kaso, mas damo ang nagaayo sang sa nagadugang nga bag-o. Ang paghugpong, ang pagkooperar, ang pagbinulugay kag pagpangamuyo. Dapat opdan tani, nakabay unta amo na ini kung sa mga mahilig pa sa English nga lingwahe. This is it. Amo na ini. Ang tion nga ginahulat naton, ginahulat nga senaryo, nga ang hulag, ang aktibidad, nangin normal, labi ng pagsinalayo sa mga tao. Aksyon Radio. Araw ba ganibas sa nga balita sa bansang lokal, krimen nga pagpatay. Kauyari naman, sa may sityo Agugulo, Barangay Makagahay, Banwasang Moises Padilla, Negros Occidental. Mga alas 12 kaina sang udto lamang, mag-amay sakay sa motorsiklo, binanggaan kag ginlothang. Ang resulta siri, ang amay patay, bata na kalawas. 42 anyos ang pangidaron sang amay. Nawala makaluwas sa krimen. Ang bata, menor de edad, 14 anyos, nagapaningwa pa na makapalagyo kung makaluwas sa saring krimen. Ang investigasyon sang kapulisan nagapakita ang negosyo sang mag-amay, amo malang pagbaligya sang radyo. Di samta nagapanukot sila nagasakay sa motorsiklo, may bulubanta 6 ka mga tawo nga nagadala sang pusil, lagba kag malipot. Ang anak ginsiling nga hapa, ginambara ng ama anak nga hapa. Ang amay ginuyatan kag gindala sang mga armado sa ulunhan lamang mga kaaksyon sang iya sa nga bata kag didto ginuthang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Samtang pagbakuna sang ginatuwag nga booster shots, prioridad ini sang surat sa Bacolod sa patigayunon nga bayanihan bakunahan Part 4. Alas 5:12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Preparar para ganar. Handa sa Mayo para hindi magdulom ang palibot ninyo. Ang NJCP may gintarana nga brownout. Ang power interruption sa Marso 6, Domingo nga adlaw. I-shutdown na nay. Ay ilas rin nga Bacolod sila 69 kV transmission line. Angot sa last phase o kung ulihin nga hugnata sang nagapadayon nga proyekto para masikaso, ma-facilitate ang pag-load sa ikatatlo kag bag-o nga 100 MVA transformer sa Bacolod Substation. Kag ma-energize ang bag-ong 69 kV line sang Sineco. Alas 6 pa lamang sang aga, brownout na. Ang kalawigon, 12 oras hasta alas 6 sang gabi. Amo naman ang bagrong sa mga generator. Libat naman naton mabatian
Plus ang panghakroy na naman sang mga ara sa puluyan. Ang iban ga preparar na sang kuyab. Man ga balik na matamat subong kapaang sang panahon. Kung isa-isahon talawag diri maka-aksyon, ang mga lugar nga mapektuhan, patuman ka namo des makulod ho. Kulang na kulang gining oras ta. Siya luyag magibalaw kundi din mga lugar nga mapektuhan, pwede makamo mga ka-aksyon. Makabukas sa FB page sa Action Radyo Bacolod o kung pwede makadirekto sa direkta sa page man sa NGCP o kung sang Sedeco. Tara na makitaan ang tuman kalabang nga listahan sang mga lugar nga maapektuhan ang brownout. Baw. Alas 5:15. Sa bahin sang Balita Nasyonal. Areo, ang hugtanay sang paha bangod sa pandemya no masigi-sige niyaw. Masigi-sige hindi bangod sang COVID-19 nga epekto, kundi bangod sa ginaduso nga saka sa plete sa pampubliko nga salakyan. Oh no! Ari naman, mayara sang petisyon ginpasaka ang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Ining LTOP, ginpasaka sa LTFRB ang ila panawagan, pasakaan ang minimum fare o komplete sa jeep dapat himuon nila 15 pesos. Inibango sa pagsaka man sa presyo sang gatong. Ang siling sang sining grupo ni damo sa mga drivers pati operators, hindi na masarangan ang papakaon sa 3 beses. Kada adlaw sila sa pamilya. Payarangan na iban nga 1 day, 1-8 na lamang. Kung kaisa may ara pagigani iyang no eat na lamang. Why na kung kaon? Inom lang tubig. Tayo pa kunong hindi ka makakaon sulod sang pila ka adlaw. Sang sa hindi ka makainom. Dasi ka mapatay kung hindi ka makainom tubig mo. Sang sa hindi ka magkaon. Ang ila sa panawagan na kakson 15 pesos sa una nga 4 ka kilometro kag dugang nga piso-piso sa masunod nga kilometro. Didiri sa ato ng plete naton di pilagani, pulok pesos, di ba? E din ang aton sining opisyal sang gobyerno sa man, pati ang mga nagpapili sa maabot nga eleksyon man, mo huya-huya mga kamubi. Pag may time sa inyo sining mga ginapromisa, kung isa-isahon naton, ni sila daw palariho lang ni sila tanan. Hasta lang sila sambal, hasta lang sa promisa daw. Wakal lang wakal, wala man sa nahimo. Talk and talk lang. Isa no ay o talk. Managligag nga Martes, ikasyam na ganito nga sunod-sunod ho. Napagsaka sa presyo sang gatong. Ang mga opisyal naton daw nagtigbaliw. Nagintra sila tana sa mga tao nga bungol kag bulag. Antes nakaduwa na ato sa nga patrol. Lighter side sa ato sa nga balita ho. Istorya angot sa korason, tagipasoon, kag balatyagon. Wow! Ang Philippine Heart Association o PHA subong nga Webes nagpalayag ang kaso gali sang heart disease sa Pilipinas. Nagsaka gali sang 28% gid do mga lapit-lapit 30% nagligad nga 2021 kag ang ginapatihan kabangdanan amo ang COVID-19 pandemic. What? Bangod sa COVID-19 damo sa mga nagbalatyag bangod, balatyag sang balatian sa korason. Para sa PHA magakilibot kag kululbaan nini natabo sang nagaragasa ang pandemya, nagapati si PHA President Dr. Gilbert V. Lila nga may epekto giman ang COVID-19 sa cardiovascular disease. Ano natabo naman? Tabo sa mga tao nga nagbatsyag giman sang kalain kakasakit sa buot. Damo gid sandi tanan na pag-usisaon. Damo gid sang naapektuhan nga mga balatsyagon bangod sa COVID-19.
19. Flash report sa ato sa ring patrol with Axon John Diaz. Axon John, please come in. Action na Mar, ongoing diri karon ang inventory siningin ka sa nga bypass operation sa nga station number 2. Actually ining lugar reclamation area na nga sakop. So gwa lang gini sang gate 3 inibala ang ginasudlan sa mga cargo kung nagpakadto ka sa mga roll of vessels. Amo din may mga nagko di ba mga kahon na diri mismo sa may Bradco Port, pero initial report is sakop in area ka barangay 10 diri sa may syudad sang Bacolod. Ining area doon ka ano na lang sa naging pagsugpon-sugpon lang ang mga scene, mga kahoy ang balay nga dugin improvise na gid nila para daw may istaran sila may sulod sang nga gabi. Tapos ang hayag sa diri nga lugar diri sa tabok abisang gate no sang Bradco gate 3 na di panawag nila may nagabaligya na di ko nga mga utan or mga sudan abi kung turutin pano pagid. Tapos sa likod sinidigali, may ari diri gamay nga do kubo-kubo nga makabig man nato nabi nga listaran man. Diri nila ginapatigayon ining pot session o kulang paggamit ng illegal nga droga. Sa mo operate ka station number 2 positive no ining ila operation sa buong hapon. And then do may ari na ko din nakitaan sa sulod duha ka mga persona nga nagladakpan yung mangkod yung interoperative sa ang subject sa nido 51 years old nga lalaki. Now, 51 years old nga lalaking subject and then may isa pagdiri ka 28 years old man nga lalaki. Actually, ng area action Mar sa informasyon nga itong namaton from Station 2, ang kakatabo si Digiling Iban, niyara ko nga mga nagalabay diri or nagakaon, may muguro mga drivers, wala man hindi man tanan, pero Iban, nga diri action Mar nga nagahapit anay, no? Antes sabi ko mabiyahe, kung may mga importante, dira, iba-ibisan hindi man driver siguro, hindi man tanan, pero diri gid mismo nagalabay action Mark nagagamit ng illegal nga droga considering isolated ng area hindi niya sementado ang alagyan pasulod rough road siya and then diri man niya galing galabay ang mga dlagko mas lakyan diri galiso dampi so manuguro do wala hindi bahayag no sa iban nga kung magkadto ka diri may naga-conduct gali no sang illegal nga transaction. May mga recoveries nakitaan mga gulugagmay pa man ning sa pero ongoing pa diri fisking sa sulod action Mark kakitid ng balay do makaigo guro mga 4 na kabilog standing pa na ati ako din ako na sa gwa samtang naga ongoing diri ang pag isip pag check nila no pag restrikisa nila sila man nagkladakpan subong lamang nga hapon. Ang update sila karon na pangalan kag total recoveries no diri sila bypass operation maganda na makasun diri sa kami sa public face program sa Action Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ng tagibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasalay sa tutaran ng mga ka-aksyon sa rin kaming bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Ara Siabo na naman. Huwag na ganyan, kung pati kung matapos termino ni Presidente Rodrigo Duterte, ang sabo ari managyapon. Balin naton ba si kung nagahulat na lang iban nga biya ang ato sa nga pangulo sa pangalakakuan niya, ang ibulyada nila ang ginatiganan nila kadako nga volume naman ba. 22 minutos na kaligas sa tag na alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Ang ining abahin dala sa
Live stream. Okay. Kay Alex Fuentes. Salamat, Gid. Alex Fuentes listening, watching. Si Weng Yolo, mayang hapon. Salamat, Weng. Naisil Morales Fabol. Mayang hapon, Tamyaw Paliog family ko sa Fabol sa Carol Ann, Kabangkalan. City. Okay, happy birthday ko kay Action Dale Salazar. Si Barky Trive, mayang hapon. Tamya Kimpoy Yolo, always ka pamati. Homalumina, good afternoon. Shane Anthony, watching live New Jersey. Patamyo ko na sa family. Lipania. Okay, mayong hapon ko kay Ma'am Homalumina, Georgia Gargasiran, Christine Menyas, Villalobos, Veronica Santillan, Manukan, Vanessa May, Eugene Kidialagdon, Jen S. Oasis, Lisa Joy, Ilon Amoroso, Athia Kimaliman. Barket Tribe, Sir Malon, pwede ka pa shout out family sa Yolo family. Gustilo from Kimboy Yolo na always ka pamatigid. Nida Bilyoti Olarte, salamat sa kanyang padala stars. Okay. Nida Bilyoti Olarte. From Minlo, Talisay City. Athia Kimiriman, good afternoon. Okay. Migo Doni Lozano sa Manapla, halin kay Barket Tribe. Mayawang hapon man ko kay Barry Moses Yolo, always ka pamatigid. Si Athia Kimiriman, okay, salamat kid. Thank you. Iban balikanta, dugay-dugay. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Posisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema. Pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad. By March 15 mga ka-aksyon, kay man ang alert level 1 sa Surad sa Bacolod until March 15 lang. Based na sa pagwa no, nga desisyon sa National Interagency Task Force kon NIATF. Pero ang Negros Occidental nagpabilin niya sa alert level 2 until March 15 man. Tingin nila umantang by March 14 o kon March 15 sang hapon or gabi mapagwa sang bag-o no nga anunsyo ang ato sa gobyerno nasyonal angot naman sa estado sa alert level status sang naglain-lain nga mga lugar sa Pilipinas. Tiko ng Bacolod, magsige-sige ininubo ang kaso sang COVID-19 pag March 16 ba kung madula ng alert level gani mo sa Bacolod. Kag ang Negros Occidental from alert level 2 subong base kung mag-alert level 1 naman ang o kung base kung dulaon man. Ang alert level ay sa silindra jutay na lang ang kaso mga ka-aksyon. 100 plus na lang sa Negros Occidental kag amo man sa sudad sang Bacolod. Tira kong paglaom diri sa ato sa gobyerno provincial ho nga kabay amon na ni ang panugod sang ginapaabot daton nga pagbalik sa normal nga sitwasyon sa ato sa probinsya pati sudad sa Bacolod. Si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz angot sari. Yes, based on the reports of the PIMT, sila nakadlaw ang ibang mga LGUs, no, naga-zero. And in fact, aranta sa 100 plus na lang, no. So far, I think we're on the right track, and I hope that amo na gid ang end sa aton nga pagpinitensya under sa COVID-19 nga pandemya, that we will be able to regain back our lives and do the things that we are supposed to do, ang mga damgo sa
kabataan ta, ang mga trabahador nga pwede na makabalik sa ila gusto nga ulugrahon, no? And of course, ang gobyerno naman maka full force, no? Hopefully at the soonest time possible. Once mag level 1 naman ang Negros Occidental based on DOH, maka full force na gid kita liwat deliver sa aton nga mga serbisyo ug mga benepisyo sa aton mga fellow citizens. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, las 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa rin nga pagpanumalik ang balikman nga report sa ato sa rin nga patrol with Action Jan Diaz. Balik kita pagkatapos kilabang sa rin. Okay, dugang sa rin nga mensahe sa live stream ta, si Elvira Gilogo, watching from Cerrito Heights, Granada. Thank you, salamat gid. Si Evelyn Ipomuceno, watching from Makati City. Si Ma'am Yvonne Buisor, good afternoon, done sharing, salamat Ma'am Yvonne. Di Dane Jonah, arilang ko di Action Mar listening from Europe. Okay, Europe. Si Guest Dalom, okay, dari tawa. Si Milail Oligo, salamat gid. Elizabeth Gamala, good afternoon Marlon, keep safe always, God bless and more power. Dali Gonzales pa, shout out po family Dava at family Gonzales from Cavite. God bless you all, salamat gid. Thank you, okay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Diaz, Action dyan sa detalisang report please come in. Action mga sa nasilin ko na ang bypass operation dari sa station number 2 sa area sang Reclamation Barangay 10 Surad sa Bacolod duwadri ang nagredakpan ang subject amo si Ricky de la Cruz alias Tata 51 anyos
tumandok ini isang Zone 3 sa Banosang Tulupandan. Apang isa karon temporaryo nga nagatinedri mismo sa area sa Barangay 10, mas mo sa atubang sining Gate 3 sang Bradco Port. Kisadto, nagatrabaho ini siya bilang driver, action sining mga cargo vehicle, no? O kondag ko abing nga mga salakyan. And then after nita, nagsilo na siya sa isang Korea National kung sa rin dito mas bulig o kung nagatrabaho bilang driver. And then sang uli, sang ginretrench o kung tingkakas ini siya sa trabaho, so ini siya at temporaryo magtinedri sa tabok lang sa Bradco Port kag magpatindog sang iyag gamay nga sulod sang Diyan man action Mars ang gin-operate sang kapulisan ini siya ang nadakpan subong gid mga hapon. Arestado man diri si Anthony Arcega, 28 anyos, sang puro Kabulakan Barangay Hinampaan sulod sang Cadiz nga ari man diri sa area sa conduct ang bypass operation. Na-recover diri sang mga kapulisan ining pila ka mga suspect, may buhat na mga gulugagmay, isa ka medium size, 7 ka elongated plastic sachet ang ginasuspect ang Cebu, ginabulabanta na kabugat sang 4 ka gramos kag may estimated market value nga nagalabot sa 27,200 pesos action Mar. May nakuha man diri nga 200 pesos nga kwarta kag ining isa ka kahita. Ini sa karon nga duha ari pa din sila sa area, dalon sila sa station number 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiling sa tuturang nga makaaksyon sa ring mga bahin sang Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action John. Iban nga balita nga way tamalabutan toto kamo karon na sa Action firing line. Mga alas 7 tubtubalas sa 9 sang gabi. Ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Bugos sa Pilipinas sara na lang sa kapin na 50,000, no? Kay ang new COVID-19 active cases as of kahapon ang data gin pagwa subong 989. So nubo pang kabugosan nga pungso Pilipinas naganubo man, no, ang COVID-19 nga new cases kag active cases. Action reports after edition magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Toto kamo sa mga balita lokal, balita nasional. Kagiban pa with Action Dale Salazar. Kay Jolo Romero Dablo sa may Holo Barangay Rumirang Isabela, no, nagpapa sa ila sa nga mensahe. Si Ripuel Orsal. Okay, asawa niya ko nung kapanghugas pamati. Kapanghugas pero kapamati dari sa Action Radio Bacolod. Bao, porte. Joel Lagura. Siging Alib. Okay, salamat gid. Ako naman, Action Marlon Hinuboya. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.